Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon. Interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:50 na. May gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, sinar na kita sang panahon. Check naton sa linya. Kumusta ba lang lakat sang panahon, ano? Medyo nagagoom-goom mga ton sining palibot mga ka-aksyon sining hapon sang Webes diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ano ayhan ang sitwasyon naton sa pagintindi naton nga may ara sang duha tubtob tatlo ka bagyo nga ginaekspektar nga magasulod diri sa aton sa pungsod Pilipinas sining bulan sang Hulyo mga ka-aksyon. Alang-alang siya aksyon na alang-alang siya. Okay, sige. Kung gid man okay lang may problema. Oo, amo na ang aton sini balantayan maka-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad tiya mo na sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sa baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time las 6:51 na. Subong nga adlaw Webes kita. Ari na kita sa Hulyo 1, 2021. Unang adlaw sa bulan sang Hulyo mga ka-aksyon. Kamay pangati mag-umpisa nga aton sining bulan sa adlaw o kon ang umpisa nga aton sining bulan mga ka-aksyon sa ginatawag naton maayo tubtob nga mangin maayo nga aton sining palaabuton. Daligid lang kay naga-chat sa diri sa Connection Henso basi pwede matawagan sa 433-6563. Oo, nga aton lakat sang panahon Action Hens. Oo, 433-6563. No, kinanglan tagid lakat sang panahon kay kadamo sa nagabantay sini kada gabi. Aksyon Firing Line. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page sa actionradiobacolod.com.ph sa web naton, YouTube plus ang aton sini nga Twitter account mga ka-aksyon, ano? Bukas na tanan-tanan ang text hotline naton 0963-7570874 kag ayo lang ko sa mga nagapadala sang mensahe. 2 to 3 liners lang para mabasahan ko gid ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, tublas 9 tak na siring gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ari ng lakat sang panahon mga ka-aksyon, Sir Dave Cuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, bayang gabi. Yes, thank you Sir Bry. Kag mayong gabi man si mo Sir Bry kag sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. Yari nga lakat sang panahon, Hulyo 1, tuig 2021. Aha. Ang low pressure tato Sir Bry nga kay nasang aga na dissipate na to no. Hoy mayo. Subong wala pa ta sa may nasiplatan no na mga low pressure. So subong ang aton nga synopsis is southwest monsoon padayon nga nagapekto sa pinakapunta sang Northern Luzon.
Ang Metro Manila, kagiban nga bahin sang pungsod Pilipinas, maka-eksperyensya sang kasarangan nga panahon, luwas o malagi nga pagumguom, ini pag-updan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, pagpanaguob, pagpangilat, dala sang southwest monsoon, kag localized thunderstorm. So ang Negros Occidental, ilikip na syudad sang Bacolod, makaaguman sang kasarangan nga panahon, luwas o malagi nga pagumguom, ini pag-updan man sang laptang pagtupa sang ulan, tugan isang southwest monsoon, kag localized thunderstorm. So kasarangan nga huyop sang hangin, nagikan sa nabagat na nasidlangan, tubtob na bagat na nakatundan ang padayon nga nag-impluensya sa kabugsan sang probinsya. So ang kadagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, mabulubalod. Ang taob ta Sir Bry karon sa kaina no sang hapon alas 3:06 no, mga 1.4 metros kag ang hunas dia alas 10:25 sining nga gabi. So buwas sa aga ang aton nga taob alas 4:58 sa aga nga may kadalumon sang 0.9 metros kag ang aton nga hunas buwas sa aga alas 9:51 man nga may kanabawan sang 0.6 metros. Sir Bry. Atong, Hi, Sir Bry. Yes, sir. Panawagan ko gali no, ang akon nga may patay kami mismo nga akon pakaisa na patay mo sang Tuesday lang. So ginapanawagan ko ang tanan nga mga himata kag mga paryente subong man sa mga abyan ni Joselito Tismo Gonzaga sa Talisay na siya gi-star Sir Bry nga ang iya nga bangkay ay nahaya sa may Rolling Hills kag igalubong ni siya sa Saturday Sir Bry. Kaduga nga impormasyon na kadtol sila sa Rolling Hills diri sa may Lacson Sir Bry. Sige, condolence lang da Sir Thank Dave. you, Sir Bry. Pero Sir Dave, atong alleged nga report ang ambal sa pag-asa nga 2 to 3 typhoon ang posible magsulod sa Pilipinas this July. Kumusta na niya Sir Dave? Yes, Sir Bry, ginalantaw tama no kay abi ko gani kahina sang aga may ara kita to sa dalomsang Mindanao Sir Bry mo nga amo tong gina-report naton nga may low pressure kita. O galing na dissipate to kay naga-form man to naga-circulation sa so ginalantaw naton nga basi pumorma na dissipate siya. Pero sagwa sang aton nga par Sir Bry may mga ara kita mga low pressure no nga ginabantayan sa subong. Medyo malayo-layo pa man, that is why nga wala talang again mentionar. Pero maglapit-lapit na sa Sir Bry, I think buwas sa aga or buwas mag-report kaliwat sa imo base kung na palapit-lapit na ni mga low pressure kag kung makita tama na sa Sir Bry kung maga-develop siya kay nag-circular na siya nag-circulation sa. Pero kung gamay pa lang galing iya nga circulation tapos wala gid man sang madamo nga galom nagaka-dissipate na siya, that is why nga ang atong low pressure kay na sang aga na dissipate subong ginalantaw ta nga malayo pa man ang iban nga mga low pressure. Kabay na lang nga magkalatunaw ni sila Sir Dave, no? Gani ang mga Sir Bry. Pero galing kay muni nga mga season, may mga inugsulod gini sang bagyo Sir Bry. Amo giman niya, umpisa na ni July, August, September, mamo Yes, sina, Sir no? Bry. Pasunod na. Sige, kung may aragin man pangamuyon talaga hinay-hinayon lang, no? Gani man Sir Bry kay balik naman tandaan sa ano naman. Gani, may pandemya paghihapon, padayon pang away ta. Gani. Sus ko. Grabe nga pagtilaw ini. Tapos maapta naman tati ano na lang gwata sini. Gani man, sige. Sir Dave, salamat, mayong gabi. Sir Bry, salamat man. Good evening sa Good evening, sir. Thank you, sir. Okay, amo nang lakat sang panahon mga kaaksyon. So, aligmat lang kita sa tanan nga tinion. Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Sa balita lokal mga kaaksyon yati atong ginpatay sa Victorias nga ara sa numero 1 nga drug personality sa Victorias PNP nagligad nga adlaw ginriding in tandem ti hasta subong way gid may itudlo nga suspitsadong pulis. Action Firing Line. Kaya naman bing tudlo sang pulis kay wala gani saksi, may ara man sang CCTV pero ti way man nahagip sang video ang mga suspitsado mga kaaksyon. Amo gina, no? Anyway, sang iban nga balita sa La Carlota, iyaho, nagbuno mga kaaksyon, patay man. Hinubog, hinom-inom, pagkatapos naglalisay, kung ano ginang ginawayan, binuno, patay. Follow up taman mga kaaksyon, ining pagpalagyo sa mga priso, tiyang tatlo ti nowhere to be found gyapon, hasta sa sininga mga tinion, padayon pa nga manhunt operation sang kapulisan. Pero atong si Daniel Tamon mga kaaksyon, ara na sa isolation facility
before siya ibalik dito sa BJMP or sa NODJ mga kaksyon dason nga mga sinumana. Action firing line. Ang isa to I don't know kung kuha na sang pamilya dito sa Banwa sang Morsya kay ti patay ato, hindi mo man abi makontak ang Morsya PNP. Oo, ring lang ang cellphone ni Police Captain Muya. Action firing line. Sige, no? Ang iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad diri iya sa syudad sang Bacolod. Ang mga balita diri syudad sa Bacolod sini nga hapon may ara sa mga karatula nga ginbutang didto sa area sang Barangay Felisa nga nagareklamo sining pag-ula sang basura. Action firing line. Ang pagitindi naton diri kuan ini Barangay Dulaw sang Bago, Barangay Blumentritt sang Morsya, kag Barangay Felisa mismo ang nagareklamo sining basura dira mga kaksyon. Action firing line. Check naton ya no kung anong sitwasyon dira samtang ang iban pa ang SK Federation sa Bacolod nagtalana sang duha ka schedule iyaho para sa special voter registration sa mga pamatanon. Action firing line. Burgos Public Market sunod nga padulungan sang declogging team sang CDRRMO do damo ginto basura nga nakuha nila sa Libertad Public Market ho. Action firing line. Kag kalabanan sang basura nga nakuha na didto kung hindi tangkong tinangkong, kung hindi tinangkong gabi, kung hindi gabi repolyo. Action firing line. Repolyo, carrots, bisol, na no man bimanog baligya da kay kung nagakaladunot ng ilang baligya dahil nakahaboy da sa kanal. Action firing line. Tapos kung magbaha gani magsaka ang tubig basulon ang gobyerno, pero kung subahon mo gid ang ila hindi disiplinado nga paghaboy sang basura amo ginaya ang dako gida nga rason. Action firing line. Abiliwatan nyo ng batasan nyo bla kay may gahakot mada basura budlay ginablay sulod sa sako kag ihaboy sa basurahan sa Libertada nga sagi nyo lang din kawaslik na skilid nyo. Action firing line. Alangan pa si Bangdan tani ang mga ari di sa may Mandalagan kay ang mga taga Libertad daya nagapululungko sa matag adlaw nga tanan. Action firing line. Once gani umulan sumaka ang tubig ara yaw-yaw nagbaha naman ang Libertad. Nagbaha naman mo na igo pagpangotkot sang CDRRMO inyo tanan basura. Action firing line. La City uno na. Action Brian Borden. Action firing line. Ang balita sa probinsya mga kaksyon with Action Marlon Hinavia karon dugay tutukan taman ining 1,546 ka vial sang Sinovac gina-deliver na kaina sa 7 ka mga LGU subong nga adlaw mga kaksyon. Action firing line. Amat-amat lang kay do 34,000 to nag-inabot di ka doses kahapon nga adlaw ho sa probinsya sang Negros Occidental. We don't know kung paano ina ma-distribute kan mag-administer maubos-ubos ina kay iyawan pa yapon ang ganyo ang publiko ang gobyerno sa publiko. Action firing line. Sang nagligad to interview tatong taga Toboso nag-offer naman lang to tag 5 ka kilo bugas para may magpabakuna. Action firing line. Although nga 5 kilo bugas medyo jutay-jutay ina ati sa may ara gin man nagkagat. Dabi dason sa mga iban nga banwa da dungag-dungagi nyo man abi tagtunga sa sako aber. Action firing line. Mag-offer na lang kamuda para mabakunahan, no? Damo abi na hadlokin sa bakuna. Pero kadamo na gani sa mga artista nga nagpabakuna. May mga politiko nga nagpabakuna na, may mga senador nga nagpabakuna. Damo naman nagpabakuna, pero ti damo gihapon ang wala gid nagpabakuna. Action firing line. La City 2. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, manglugayawon ko anay sa mga balita iya sa nationality subo nga adlaw mga kaksyon. Ang pungsod Pilipinas liwat naman nadugangan sang 5,795 nga kadamuon sang COVID-19. Action firing line. Na nagdangat na sa 1,418,337 ang kabilugan nga kaso na. Pero nagapabilin iya nga aktibo 51,567 kag ang naka-recover 1,341,973 ang patay 24,797. Action firing line. Pero despite sining pagsaka sang numero sining COVID-19 ang report gihapon nga ang pungsod Pilipinas mga kaksyon ginpaidalom na sa ginatawag iyang gin-classify na ang Pilipinas bilang low-risk area
kon COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Matapos nga ang national case growth rate ngag ang average daily attack rate kon ADAR ang nagnubo mga kaksyon based ini sa report nga ginpagwa man sang gintakabigyaw ginpatigayon nga online forum subo nga adlaw yun ang palayag iya sang DOH mga kaksyon. Action firing line. Ati mayo man kung mag-inamo sina pero do ti na batyagan tayhan nga nagnubo-nubo gid man. Di mo okay man niya, no? Padayon lang mga Pilipino, padayon lang ta sa aton sini nga pagpaging-away, padayon lang ta sa pagpatigayon sang disiplina sang aton sini kaugalingon. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon didto ya sa nasyonal, pakarunan ko ni Blaho kay si PNP Chief Guillermo Eliazar may paandam sa mga kapulisan nga nagaduloble ang asawa. Action firing line. May original nga asawa kag may fake nga asawa. Duha, tatlo kadapugan. Action firing line. Pakarunan ko niya kay do kanami mani nga balita bala mga kaaksyon hambal sa iban ti ila na niya pribado na nila kun duloble asawa nila nga hilabtan pagid sila abi. Action firing line. Pero may punto di si Eliazar ambal niya kabalo ka kun damo ka asawa damo imo sa laguron may tendency iya nga si pulis mang kilkil. Action firing line. Pero pakarunan ko na. Ariho ang balita nga ginabantayan man dito karon sa National Capital Region kay nagbugas ang itom iyang Freya Tumagmatic ang Taal Volcano mga kaksyon dito sa probinsya sang Batangas. Action firing line. Tinibay sa report sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology mga kaaksyon o kon FIVOX mga alas 3:16 sining hapon. Action firing line. Sa pinaka main crater gid mismo ni Volcan o kon Volcan Taal ya na mutikan nila ining magmatic intrusion o kon posible nga maglupok ini siya sa palaabuton. Action firing line. Rason nga gin-advise na ang pag-evacuate mga kaaksyon sa pila ka mga residente nga lapit-lapit gid sa nasambit nga lugar. Kay basi magkalahinabo ang ginatawag nga pyroclastic possible currents sang volcanic tsunami sa nasambit nga Volcan Taal sa palibot sini. Action firing line. Kadelikado no, duway pa man gani naka-recover da mga pumuluyo da sang lumupok ina ang pinaka last niya nga eruption last January 12, 2020. Mga kaaksyon no nga sumigabong ina pagkatapos puwerte sa pagkadamo ang napiktuhan puwerte kalapad sang iya sinigin coverage sining paglupok. Action firing line. Ang nasambit iyang kuan mga sobra pala isa ka tuig ti ang iban to ay pato naka-recovers pangabuhi nila ti subong kuan naman siya ho do oro irap naman siya do malupok na naman. Action firing line. Dira ang lugar gid nga malapit dito sa ila amo ning location sang Talisay, lugar sang Talisay kag San Nicolas, Batangas province mga kaaksyon. Layo-layo na ni pro kon sumigabong siya pati ang area sang Tagaytay kag kaiping nga mga areas to aga kalambutan sang Agio kon Abu. Action firing line. Grabe man to nga hitabo sining Taal Volcano nga ini. Anyway sige mga muyo kita nga hindi lang siya sumigabong kag kon sumigabong gid man kabay pa nga ang mga residente wala na sa nasambit nga area mga kaaksyon. Action firing line. La 7 na sa aton sini nga pagpangalagad aring balita, no? Aring balita mga kaaksyon kay ang World Bank, mo maning nabutang di nga ngalan mo. Nang pagwa sang report kag ano tawag sini survey o kon results ang ila sini paino-ino nga ang pungsod Pilipinas ika 78 o kon kulilat kon sa aton nga mga estudyante kon sa mathematics pagbasa kag science nga pagtuon ang paghahambalan. Action firing line. Ini ang ginpagwa man nga palayag sang Malacañang mga kaaksyon. Siya ang mathematics naton ang pagsuma-suma sa kabataan, problem solving abi sa math, ang basa reading, English mga kaaksyon, kag ang science o kon science kulelat ang pungsod Pilipinas ikumpara sa iban nga pungsod. In fact, sa 79 kakapungsuran,
ika-78 gid ang pungsod Pilipinas, second to the last. Action firing line. Pwerte, no? Suno sa Malacanang, ginmanduan na nila nga maggihon na diri si DepEd Secretary Leonor Briones Magaksyon nga makahatag sang solusyon. Plus, pag the problem subong, nga ting aton nga pag-eskwela sa kabataan naton, ara ya sa sulod sang puloy-an, kaya naka-module, kundi module online. Action firing line. Halin pa ni sa nagligad nga tuig, pag-umpisa sang distant learning nga ining aton subong sitwasyon sang pag-eskwela sang kabataan, nga may ara sang kabudlayan. Tinagdugang pagid ini, nga nagkulelat pagid kita. Action firing line. So no, diri sa Malacañang, ano ay ang posible mahimo sa pagbag-o sang curriculums sang blended nga ini nga pag-eskwela subong sa aton kabataan. Ang mga kabataan ta kulang man sa nutrisyon. Action firing line. Okay, tiway nakakaon burgor kag gisantes. Way nakakaon burgor kag gisantes, way naman kakaon sa mga chocolates sa una. May mga chocolates pa sa una mo, elementary. Oo, damo tuunto sa kabataan, gali nagkawagtang kasi gilang kaon ka chocolates. Action firing line. Kulang sa nutrisyon ang mga kabataan man mga kaaksyon, no? So ini nga balita hindi manami para sa aton. Pero kay nasang sagi ko ka research diri, ang K-12 isa gid ini sa rason kun nga gumawa ining mother tongue naton. Ini magambal kita nga mother tongue mga kaaksyon nga ang tagsa-tagsa ka mga rehiyon nga may kaugalingon nga lingwahe. Amo gining matyagan ko dako gid ang disbitaha di para sa akon. Ako niya opinion Action firing line. Like for example, diri sa aton sa Negros kag syudad sa Bacolod, area sang Panay, no? Kita diri mga hiligaynon kita, no? Hiligaynon referring na siya sa aton nga lingwahe. Hiligaynon. Kung magambal kita Ilonggo, tawo ang botsilingon sina. Ano ka Ilonggo? Tawo. Ang lingwahe ta hiligaynon. Action firing line. Now, ang module subong, kag bisang wala pa tong module, ara pita sa face-to-face. May mother tongue na kita, no, sa mga kabataan naton. Which is mga kaaksyon nga bisan hindi tanan ni pagtun-an ang aton kaugalingon nga medium o kon lingwahe, ang kabataan ta maka-adapt gid ini iya, no? Maka-adapt gid ini sila iya. Kaya nga aman, pagbugtaw sang aga, atubang mo, iloy kag amay mo, utod pamilya mo, ang inistoryahanay sa sulod sang puloy-an, hiligay nun, di sino bang hindi maka-adapt sina? Action firing line. Before ka magtulog, hiligay nun, mga kaaksyon. Tigin sa mo ini sa curriculum sa mga kabataan subong, mga kaaksyon, sa diin nga kung paminsaron mo gid sa mga module, subong daw damo pa ang hiligay nun sa module sang sa English, Tagalog, science kag mga mathematics da kag ang mga mapi da or music. Action firing line. Nasunaran ko gina mo. Iti ambal naton bla mas nami siguro nga tagaan taguro isa ka subject na lang gid kay nga module do kadamo gid mo ang imagine mo na pating math sa nagligad gina hiligay non, no? Kung dito na sa Cebu ti Bisaya to sila iya, no? Gina translate iya ang numero nga isa kag ano nang ganing hiligay non sang 10 gani o isa kag napulo damo na napulo isa na Action firing line. tinutam-an na gidla mga kaaksyon nga kun tani gin-focus ang kabataan sining hiligay non nga module mother tongue ini kun gin-focus na lang nila ini sa mga English nila dira, science, mathematics kag Tagalog abi mga history dira, mas dako paning mabulig. Action firing line. Oo, suliton ta bisan wala ta diri sa mother tongue iya, makakat-on gid kita iya maghambal sa aton kaugalingon nga lingwahe kay amo na gani aton lingwahe sa matag adlaw nga tanan, di ba? Amo nang aton istorya bisan din kamo makadto di amo nang lingwahe ta ti sino man wing bata hindi makatuon sina man. Action firing line. Oh, ti amo ning K-12. Kabalo ka mo nagwa ning K-12 ni sa panahon ni former President Noynoy Aquino. Action firing line. Kundi ko magsala, ano? So, subong, gapalibog ang Malacanang. Kung paano masulbar ang aton nga sitwasyon, ng aton mga kabataan, ara sa pinakaulihi, kung pagbasa, sa science, o kung mathematics man, ang paghahambalan,
ikumpara sa iban nga pungsod. Action firing line. Pero check naton abi ang aton sining mga manunudlo diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Ano gid ba lang pinaka factor sini, ha? Kun nga ang amo ni sitwasyon sang pungsod Pilipinas subong. Ini talulupang don ini hambal sang iban. Hambal sang iban medyo maproblema kita sini labi na gid kon magakadto ikaw sa iban nga pungsod nga hindi ka timoy ka ayad-ayad ka balo magbasa. Action firing line. Dibla, dapat tutukan tayo ang Filipino. Ang aton gidya ko galingon, inablang national language naton amo ning Filipino, amo ning Tagalog, no? Amo ning Tagalog, national language na iya. Kay ina iya mas burubudlay pa na, no? Maburubudlay pa na. Imagine mo may bakulod noon gani nga Negros ano nagkadto tos Manila. Apat pa lang sa kadlaw action hence nagtagalog na siya. Oo, nagtagalog na pagpuli dito pero yung tono niya ti Ilonggo eh. Action firing line. Pero at least gatuon siya iya. Ay na national language na dapat tunan ta na kay para hindi tayo paghimuon kaladlawan sa iban to nga lugar nga nagatagalog kang tuno mo Ilonggo o kon Hiligaynon. Action firing line. Pero ang aton yang medium sa gigitaton ka problema ni ang module subong action hands damo paya ang mother tongue nga ginatawag nila sang sa importante pag ito nga iba. Action firing line. Oo, sa importante pag ito kung nahano nga sitwasyon iniman, doon hindi taton niya kainchindi sang sitwasyon nga aamo sini, no? May nagahambal man nga tikinanglan ang kabataan makakaton gid sang sariling atin. Namo na bla? Do hindi na gid man problema, ang lain pagid sa module subong nga Hiligaynon kay sa pagkadalom. Sa pagkadalom sa ibang Hiligaynon da nga bisan ang bata hindi man kahangop. Action firing line. Oo, imagine mo na may ara da sa module nga ginbasa ko gid grade 2 ha. Ay do ara ay action an sa aton nga subject sa una sa college sa Mascom yang anong inyo sa una Ilocom ang amon mo, Ilonggo Communication. Inyo ba si Hilcom ang inyo guro Hiligaynon no? Hiligaynon Communication. Ara sa grade 2. Yata ano bala nakadalom sang Hiligaynon sang iya ka mass communication man. Action firing line. Pero dali gid lang. Lines of firing line. Sa aton nga linya, ari sa aton nga linya si Sir Richard Hilangre, ang President sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Sir, may gabi dira sa imo. Mayong gabi action break kag sa para matisang action radio na yung gabi sinutong. Salamat gid sa time, sir. Apisar nga medyo masako-sako ikaw, medyo nasubuan lang ako. Sining report sang Malacañang gikan sa World Bank nga ang Pilipinas subong ika-78 sa 79 ka mga pungsod, Sir Hilangre, sir, nga pigado or hindi maayad ang mathematics dira, reading, science kag iban pa, sir. Anong reaction naton sini, sir? Ako hindi gid naton mabasol diri manunudlo naton kay tanan ginahimo na pero we don't talk anong mga iban pagid diri nga nakit-an ta nga problema. So, sa 2019, nakita na ina nga ganubo kita sa science, sa mathematics, no? Kag ay naging Dali. kita Dali gid. Sir Hans, layo ko pa plus star kay Sir Hilangre, medyo nagadula-dula. Sir Hilangre, sir. Basi makaplo plus star kada gabay bi sir. Dali gid lang ano. Action firing line. Hello sir. Dali gid lang. Pwede mo sa may istorya ni Action Hands, makaplo plus star si Sir Hilangre na kay kanugon sa mga statements niya. Kanugon gid katama, no? Sige, paplastaron tanay siya maayo kay para before pa naman mag-open liwat ang school year 2021-2022 ma-address na ini nga problema. Sir, balik sa imo pasensya, medyo gadula-dula ta, ha. Oo. Okay na sir, go ahead sir. So, amo to action dahil nga pang 2019 pa, nag-interact pa sa international nga mga test na abi, no? Kaya para maliyag na ma-determine sa dipod kung diin kita hasta, kag nakita nga rin sa lubo. So, sa aton nga mga manunudlo, medyo alarming ini siya nga nakatabo kasi medyo lang sa nagatulukay ang diped, ang aton nga mga manunudlo, aton nga parents, so sa aton saan tayo nagkabuko. No,
sige, kabalo naman kita na it's part of our Filipino culture ang blaming game nga sometimes la, no? So, nakita natin nga may dapat kita nga taglungan sa aton nga educational system. Pag nakita natin nga ang ating kabataan, sa amo sa ito nga nalipat ako sang ang PIS, ano meaning da sang PISA, no? Na assessment international na siya. Okay. Nga ginintrahan naton nga nubo kita dira. Pero sa ibang mga contest nga ginapadala naton yan mga top ginapili tablan not randomly. Nag-achieve man kita, no? Kaya ginapadala naton dito ti mga maalam na ginaton ng mga estudyante sa mga private schools kag ti mga public university. Pero by random way, kaya na yung international nga assessment na random na siya yati ay kanaya kabalo ko mahatag ka lang ng uros ang mga schools dito. Okay. By Bidmon. Ila tagaan random exam. So, ang atong kabataan, sad to say, nubo-gira. So, isa na lang natanaw naton, ang ilang reading comprehension. No? So, di na ito rin gabi, but to analyze what we are reading, sudra uro kita naga-diferensya. And then, nakita man sang pandemic na, pang March 2020, nga pwerte ka damo-damo sa atong competencies nga ginatapunan sa atong mga estudyante. Okay. So, amo to ani nga sang nagsugod ng pandemic sa March 2020, yung trim down na siya from kung hindi ako malipat from 14,000 competencies, pinimo na lang 6,000. Kaya ginakanubo pagit. Kay nag-focus kita more in information na subong ting information, makuha na naman yan sa kabataan via Google or internet. No? So, yes. Kuwanta ni Tadi nga mga kanya, nga mga competencies, inablang mapusda nila lifelong, pareho sang critical thinking, pag iban pa dira, na makapandas na maka-analyze na sa mga problema, maintindihan nila, tapos yung nila vocabulary, magataas, pag ma-analyze na mga problem solving na ihatag sila. So, kita na kulangan na action drive. I see. So, ang aton subong kabataan, it's very different sa ako na dito, of the century nga age na ang sa unang entertainment, basa yan, kay comics at magazine mo. Sa subong na, lain ang kabataan, daw medyo kulawig-lawig ang basahay, daw takaan na sila, no? Dati na din sa aton sa Pilipino, kung huligay na nagalakwit lang gila nga ato na ginang language. So, amo na siya nga lumurubudlayan sa pag-analyze pero sa mga ginahatag sila na test. And then, just look na sa aton mga kindergarten, mga grade 1, 2, to 3, no? Kung sa mga private schools na sila, hindi sila halos doon makadala sa nga bag kahit puno inasunod yung turunan. Gani man. So, naganghatag inasan daw sa many of our pupils, naganghatag inasan torture effect na sila. Kaya ting kahulugan din nang natutuod sang edukasyon tani. Nauga-enjoy naman sila, no? Ang kindergarten, school in the garden, ang kaulugan din man sinayam mo, no? Lawa mo na lang nag-enjoy sila diatani sa pag-eskwela. Okay. Hindi kayo pagkagabi, kung pagin sila sa ilang intanan, kung assignment ng mga test, do torture ang kabataan nga wala sila nag-enjoy kaya mo na nga isang oras ang hindrance. But aside from that, inaya sa mga middle class na yan, kabila-bila din ang parents. Kung dahil, kita mo natin ang majority of our people right now, nag-survive lang pangabuhi daw. Kaya ang imbis nga makatutok pa ang parents, bisan tigado ka, pwede ka mangyayag kung katundo mo, pero instead nga makafokus na sa pagdoon sa imo bata, ipangita mo na sa imo nga kalamon sa matagadlaw. Isa pa gid na. Pag hindi mo mga tutukan ang imo kabataan, so nga siya kadako nga faktor nga nagapanubo kali sa kalidad sa aton edukasyon. And then, sa aton nga gross national product, ang ibang nga pungsod, nagagasto iya 7% to 12% percentage of their gross national product or gross domestic product sa ila education. Whereas sa Philippines siya,
yung latest na ato na balaan, 3% only of our gross national product. Anong gina-spend natin, and 80% of that, gapadto pa sa aton ng mga salaries sa pag-benefit sa aton ng mga teachers. So meaning, gamay nga porsyon to ang gina-spend para sa mga kagamitan sa aton ng estudyante nga makapulit sila sa papalam. So ano yung mga kagamitan. So subong sa aton learning modality nga distance learning, so ang kagamitan tanis may mga tablets, mga loads nila dira, no? Pero kag mga natin, mga recording na makukuha nila sa internet. So kulang kita dira nga bagay kasi ang naligat ang pagpaprinta pa sa atong mga libro sa wala pang pandemic. So di man kaninay ang basic education curriculum ganin nag-abot sa mga 2010 nga manugtapos na ang basic education curriculum nagmanugsulod naman ang K-12. So meaning kaya na isang tag-response natin sa Department of Education. Kay may natabo nga tuig, ganin nga kung hindi ako masala, may 20 billion nga gindalit mo na sa DepEd. Kaya why man ba kumakalas ang dapat na kinalanon, kaya budlay mo na sa procurement law, nakadugad processes. So, meaning to summarize, ang aton nga curriculum, kaya mo na, sertifika mo sa competencies, ginamatamat man tutum sa ang DepEd. Ikaduwa, ang basta pa pigado, ganin pangabuhi sa aton mga ginikanan, maturity pigado. Most probably, ang inakabataan, hindi nila matatapan, kay kulang na dahil sa pagkaon, kaya paano bumang edukasyon. Ang katatlo, yung budget sa education, nga halin sa atong gross national product, tama, iya ka, buwan mo lang ginalabi sa aton nga alliance of functional teachers, sa aton mga teachers group. Nga, pwede, i-increase natin ang budget sa education. Kaya once na ma-increase natin ang education, we believe as teachers na 90% of sa atong problema sa Lungsod Pilipinas in terms of criminalities will be solved, no? Kaya we believe na if we open wide the doors of the school, we will be closing the gates of the prison cells. No? So, amo na nga mga pagpati. Galing sa subong medyo damo patas ang dapat nga i-reform sa Department of Education na makalagas kita sa mga international standard nga mga examination nga sumbay. Kabay pa, no? Matapos ining COVID-19 cases nga ini nga ginatubang ta subong nga pandemya, maulo address ini tanan-tanan kang makabalik-balik kita kay bisan ano nga improve subong sang DepEd kunari kita sa blended learning ini mabulubudlay magyapon Sir Hilangri, sir, no? So dako nga kabulayan sa subong kaya mo na akong blended learning dapat ang atong kabataan may mga tablets na nga rin ilang mga lesson. And then majority sa aton nga learning delivery mode, no, nga hindi self-learning modules kundi nga online classes kung dapat, no? Para nga medyo may real-time action gaya. May interaction gyapon. Correct na. Sir, anong factor kung sa akon nga paglantaw on my own opinion kag pag-check abi kundi reading problem naton. Supposedly nga ton nga kabataan practice reading gini sa mo kon science ini gabasa ka mangyapon, mathematics aton gabasa na manggihapon. Ang problem subong kay more on pakita sa mother tongue do kitaan kundi do namo ang mother tongue sa mga mas gina-importante nga mga subjects bala Sir Hilangri, sir. So dapat mga pumasok sa mother tongue pero sa akong eksperyensya mismo kung kuno ta lang balikan ta si Sir Hilangri kinautod. Action Firing Line. Kanami ining discussion para at least na maginikanan ta subong maka-intindi sila nga may mga problema. Actually kadamo problema sa DepEd. Una, facilities naton, no? Ikaduha, ang mga teachers naton kulang. Sir, balik sa imo, sir. Ang mother tongue, ang diferensya sa mother tongue kasubong do medyo inablang traditional ginailigay nun. So, halimbawa, pungko, tilingkod, ang kultero, ulitaot. Ulit ito mga purubudlay na, bisan hiligay nun, kita daw sinagtuga. So, ang dapat, ang ato dira mother tongue, hiligay nun, nagdang ginausan sa matagadlaw, tanan nga daw medyo common. Basic lang katama. So, hindi na sinangunagit para nga daw medyo sa pag-intindi. Pero namin ito nga steps, kung may usar talang maayong aton nga mother tongue sa aton nga learning. Kaya we believe nga if the students will appreciate the learning, kaga they know how to comprehend what they are reading, that is
gateway to learning. Ah. So you cannot learn other learnings kung hindi kaya kabalo magbasa. So Gani. dumang ko pa sang langligat sa English, may ara na yung literature. Sa Filipino, may panitikan. So, Yes. matrain ka nila magbasa, mag-engage. And then may writing, may formal team, may informal. Correct gina. So, subong, medyo hindi na mo na-comprehensive ang aton nga education gin nga sa aton nga language. Right? Ano pa? Ang ila pag-intindi, hindi kita mo nakadalom. That's why gin pamangkot tugid sa imo tonight ining hiligaynon nga subject kay tila for example may ara kita sang mention mo to kay na nga examination sa 2019 nga PSIA ini no ang mention mo. I don't know kung may hiligaynon subject to sa amo nga examination. Nahati galing wala gid na galing kay siyempre dahil medyo ang wa sina nga kung mag grade 1 to 3 kag sagad na sa hiligaynon ma-appreciate nila yung language. Okay. And then they will proceed to other language kay may mga pagtuol man nila nga kung hindi sila mag-una sa ila language medyo may dako man blang gapa action right. So amo na urong yung concretize man nila sa ila pagtuon nga namin man nga mauna na yung noted tangkabi no. Ay sige nga kon nga pinakasimple nga argumento amo malang nimo ang aton nga kuan aton hiligaynon nga medium ti everyday ginagamit na hambal ko gani ang kaistorya sang kabataan da pareho sila nga hiligaynon. Ang kaistorya nga ginikanan tupad balay niya hiligaynon. So no need naman guro nga sagi kita katudlo ni sa ila sir mo. Do kun ako. Pero okay lang i-revisit lang guro kag tunaan kung anong mayong epekto kung daw medyo hindi mayong epekto we will make adjustment to. So amo na lang dapat ta. Kaya we started our K-12 daw kung di ko malipat 2012 pa man mo. Oh yes, dugay na. Dapat nga ma-revisit na ni kung anong mayong epekto kag diin kita pakanto. That's why pa mausisa man ni sa Malacanang kag ni Madam Briones ano nga mga sitwasyon ta subong. Amo gito kag increase budget in education para nga kung may increase budget in education damo ang reading materials kag learning materials sa kabataan nga ipadala balay sa ila balay no para na makatulong sila dito. Correct na. Balagay sa amon tinga po naman yan nagakunol yung pagbasa sa kabataan sa English kay didto sila ng problema sa madalom nga mga hiligaynon nga ginagamit sa aton nga module. Oo. Amo na nga sitwasyon tip ang facilitator kulang. Ang aton nga mga teacher dan kulang pa kasi isa ka kwarto tag 45 kabilog estudyante. Nami guro tag 25 lang kabilog sir no. Amo na dapat no. Amo na siya ideal sa subong hindi naton mabatyagan nga kulang kay siyempre ara lang sa ila balay ka sa learning modules pero magbalik kita sa normal face to face obvious na kayo ang kakulangan. Okay. Sige. At least tonight may nakuha kitang information kag add-on sa paghuna-una sa aton nga mga ginikanan kung paano nila giyahan ang ila sining kabataan. Sir, hilang sir, salamat sa mga time. May gabi ka mabuhay ka sir. Padayon kita, halong kita sir. God bless. Madamo yung salamat Action Bright kag sa Action Radio sa paghatag time sa aton mga teachers. Mayong gabi sa liwat. Yes sir. Action Firing Line. Last 31, third short ang namin ni Sir Hilangre nga halin sa bulutuan nagtuon na. Pagabot sa balay, may assignment pagid, nagsululobra na, way nagid time nga mag-relax kabataan ta. Somehow, ang ilahuna-huna daw hindi na sila kaintindi pa. Action Firing Line. Daw mo nabla, labi na gid sa mga elementarya. Ang high school ya daw, okay lang na kay ang mga high school action hands siya. Bisan hindi mo na pa eskwelahon niya, may eskwela na kay nga para makita nilang ilang crush kag ila sini nga idol. Action Firing Line. Ang ila sini nga idol kag mga crushes dira ginahimo nga inspiration. O gatango-tango si action an siya I've been like that before. Naagyan ko na pareho man kay Sir James gayo home show. Action Firing Line. Amo ng mga high school tamo ting kabataan taya enjoy elementary, enjoy sa playing whatever dira sa school, no? Pero lain gid man ang face to face. Tembal naton ining basic nga education nga mother tongue mga kaksyon. Para sa akon daw pila lang ka porsyentong mabulig siniman daw wala gid. I'm sorry sa Department of Education pero para sa akon daw wala gid may dako nga mabulig ni sa basic education sa kabataan ta or learning process nga ginatawag kun padalman ta gid. Action Firing Line. Kay sulit-suliton kuman pagbugtaw sang bata ang mabatian niya da Ilonggo hiligaynon. Pagsakay sa salakyan hiligaynon. Pagistorya sa tupad balay hiligaynon. Pagistorya mo sa timbang mo daw kung sino da hiligaynon. Tipiskwilahon tapagid sila sa hiligaynon. Action Firing Line. Mas naglain pagid kay mo to hambal ko kay nga ang number ang 1 2 3
Ang 12 kundi 12, ang ilaano tanan 12, isa napulo kag duwa. Sa hiligay nun, how hard is that? Action Henry, bisan ako. Din kimo kita isip ang bata sa dalan niya nga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paglambot sa napulo kag isa, napulo kag duwa, hindi mag-utoy-utoy yung tupad mo da. Action firing line. Di pamangkot ko ining examination sa 2019 nga dira nalusno ang kalidad or quality sa education sa kabataan tas iban nga pungsod. Ang pamangkot ko sa sining examination action hands, may Ilonggo to nga nadalahig nga subject to. Action firing line. Amo nang dako nga pamangkot na nakabulig ini nga nagsaka ang quality sa education tang mother tongue nga ini. Why kuya totally 100% naga kontrast ini pero do ka pigado gid para sa ako na. Action firing line. Oo, do ka pigado gid kay mo na bla. Tanan-tanan ara na sa aton. Anyway, sige, dra lang kita anay asta kabay pa la 7:34 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton grupa Baskugon pag di gobyerno ta una-una eskwelahan. Kung isa may mga eskwelahan, kita may mga rooms kita nga buslot sa tion sang ulan ang kabataan hindi na makatuon kay magpinanalod sila iya. Action firing line. Guba ang kisame. Ang bintana kung kay isa may kung kisa gubaon, ang bangko gubaon. Ang maestra ta kulang nan. Kag ang pinakanami dungagan pagid ang sweldo sa mga manunudlo ta. Action firing line. Kaya para din sa magbaligya pasang puto ko tsinta nga sideline sa ilang pagtudlo sa eskwelahan. Action firing line. Kaya kung kisa nagatudlo ang maestra nga class, our lesson for today, may nanoktok, ma'am, may puto ko tsinta kada. Oy, dali lang gid class ha, mamaligya ko ni puto ko tsinta. Action firing line. Nautod ang momentum sa maestra kag kabataan. Bangod gamay ang sweldo. Action hands. Gamay ang sweldo. Amo ning dungag-dungagan tani sila. Amo ning dungag-dungagan ano pagid? Stick o pagid ko no. May stick o pagid no. Oo, nakatato sa Consuelo no kato. Ngo prata sa una ganing baligya ko sa high school. Ano na ganing cream o? Pautang. Cream o na. Ambal sa maestra, Brian Morden ano na? Cream o ma'am. Kupititsyan mo ko tsinta ko di ba? Action firing line. Di ko business ka lang da, kay ma-business mo ko di akon. Kundi income kita. Amo malana, no? Ang aton sini ginaayo kabay pa makalabot sa aton sinitag dumalahan sa Department of Education nga tutukan ang aton edukasyon diri sa pungsod Pilipinas mga kakson. Action firing line. Last 7:35 nga ibahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Xanthon Plus Herbal Soap mga kaksyon sa diin makabulig ini. May gabi lang sa kay Tanya Ramos Action Bri, that's true. Born nga hiligaynon ang dialekta pati sa school tun-an pagid. Tutok sa English language kay bisan diin ka makadto ang pungsod kinahanglan mugid mag-English. Naka-mute kita sir kag naka-commercial. Okay lang. Ara na siya. Sige. Si Moyko Ariel, Action Brian, good evening sa tanan nga taga Barangay Talutog. Okay. Si Louis Alda Sr., Action Brian, balik ta sa 1950s. Maatras si Sir Louis. Doon ang aming kabataan, no? Si Dennis Richard Tiboroma, ang balya pagtapak high school, ang mga bata, itchapwera, mana Japon, ang subject nga ina, sir. Husto? Useless ginaya? Ay, nako naman.
Rosalina Arellano Espadero, naga-monitor man. Lubaton Ann, hello sir, maing hapon, watching from Amman, Jordan. Janet Flores, hello Bri, Sir Bri, good evening, monitor lang kami sa mga program mo. God bless Sir Bri, salamat. Sir Hilangre, former teacher ako kag kasubo kay kadamo ko students nga senior high school nga haluson ka diretso English. Dugangan pa sang modular class subong kag may ML na nga may crossfire pa. Barangay sumpag lang ko. Ang ML giniyo. Firing in the hole, di ba mo amo no? Louis Alda Sr. again, nag-monitor sa Metro Manila, no? Francisca Puso Moderaso, si Moico Ariel again, Rosalina Arellano, salamat. Roland Guarino, Araman. Melvin Solidarios Abdo, nag-monitor sa do kalayo na sang mga bata kumpara sang una nga mga bata. Si Lalaine David Giliergan, salamat. Paul Spat III, Eddie Laus, Melvin Solidarios Abdo, si Merly Dolido Magallanes, may gabi, Araman si Melvin again, nag-monitor subong sa Malingin, Paho, Bago City rather, sa Malingin. Ana Sinoro, monitor lang kami di radyo, piho pa kay gadula-dula ang audio sang Action Radio. Base sa signal mo na guro ma'am, nay. Kaya nga, kon din nga audio sa akon nga Facebook, okay gid, no? Bernabe Kalahatan, good evening, watching from Sitio Kambuki, Kabugiot, Barangay Kamindangan, Sipalay City. Christine Binies Villalubos, good evening, Sobray, monitor lang kami di sa Barangay Pandanon, DSP. Wow. Efren Lagarte Arabia, good evening, Sombray. Paano ta ma-improve ang kalidad sa edukasyon sa rooms pa lang kag facilities kulang na ta? Nan husto. Husto ginaya. Leia Younger Esquivel, araman naga-monitor sa Talisay. Vladimir Burgos Lopez, good evening, Sombray. Sa subject gani sang bata ko sa grade 7, may project sila nga pang college nga about sa business ads. Ay gali. Ahay, purti man o. Doon hindi doon hindi maintindihan. Si Thurs Vergara Sancho, Balya, correct action bright. Correct ka action bright. Manong Edilaos, good evening man. Upod kinana Isabel. Mary Ann Himenea, good evening. Sakto kagin action bright. Dapat English ang importante. Kay bisan diin ka makadto nga lugar importante gid nga like mga Miss Universe. Gani problema interpreter. Na. Imbong Jocampo sa Maaw naga-monitor man. Eden Villarosa, correct gidya, English is the best language bisan diin ka makadto nga lugar. Si John Vicente, hi sir, good evening, pakigreet naman family ko Himamaylan City, Barangay Carabalan, family Vicente from John Vicente, Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Salamat. Sige, Patamyaw ni Madam Ana Sinoro sa Talisay ay naglumpat nanay. I'm sorry. Idog siya kay gasobra ang mensahe gasulumpat siya. Evelyn Pelicano Mailim, maing gabi from Agisan, Himamaylan. William P. Well, good evening Sobray. William Carmelutes, pa-check attendance lang sa Bahrain. Salamat. Alex Montesa, siling ni Ma'am Montesa, ano na ginabaligya mo? Sabat ko, Yema. Agogo ma'am. Sabat ni ma'am. Kompetensyahan mo pa Yema ko kagagogo ba? Sabat ko, sino, ano flavor ma'am how? Bailota. Nagdegosyo ka mo. Milail Oligo. Rochelle Fulgencio Susana. Si Nora Villalon, salamat sa pag-monitor. George Gargasiran, kung gaobra ka na, hindi man na applicable ang iban nga subjects. Husto. Moico Ariel, ang module, sir, Iloy, nag-answer para lang may ipasa. Dakop, gid. Tami na Makpakan Sirinyo. Watching kami di Gyapo, nagsumbray sa Sipalay City. Alex Montesa, education is essential. Sir Bray, even kuno Department of Education, kabalogin sina kung paano tutukan sang maayo para pas nila ang ila ihibalo sa kaalam para sa mga estudyante. Galing kiti. Amo na ang sitwasyon ta, kulang halos tanan. Ining report kaya ining panibag-o 2019, way paning pandemya.
Romy Castillo, good evening, Sumbray. Monitor gig kami Barangay 29. God bless Action Radio. Salamat. Jopring de la Cruz, good evening, Sumbray. Watching lang ko di sa balay, shot kami din ni Pre Bagyo. Ba, do katawhay ba? Okay, ang iban, Leonila Turosan, good evening, Sumbray. Watching live at Purok 20, Barangay Alangilan. Kumusta kang Alangilan? Hello, nanay. Kumusta da? Oy, si Nanay Leonila Turusan ni Gilao. Doa mo ni si Nanay ang paglagaw ko to naghatag sa akon sa ano tuman, nalipat ko. Evelyn Pelicano Mailim, maing gabi from Agisan, Himamaylan. Sige, ma-relax ko ha. Nora Villalon, pray tayo, madilim ang langit dito. NCR, stay safe, thank you po. Oo. Daw si Taalda, nag-plumabatsyag da sa National Capital Region. Sige, ma-relax ko, walang iwanan. Balikod-dugay nami ang topic ta next sining program kay Kwan ini parte sa PNP mga ka-aksyon. So sa diyahon taning topik ko, tala 7:44. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalay. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Action Radio Philippine Standard Time last 7:50 na. Gina-endorso tagid sa inyo mga ka-aksyon ang Evergreen Herbal Capsule, no? Kon sobrada ang imo sa nga blood sugar, uric acid mo, bad cholesterol, hyperacidity, sobra nga acid. Sa aton sini nga pagpangalagad, kay basahon ko liwat ko na no gidman ano. Ara na. Okay, sige. Testingan kabi mo mati, di kay basi ngalan lang ni, pero wait ano okay na na. Okay na na. Bati ana. Ati sige. Oo.
Kay karon kanugon. Okay, sige. Aha. Okay, ara na siya. Bago lang gid, no? Si Ibab Zunom, no? Naga-monitor daday Hilado, Barayo Garay, hambal niya naga-monitor subong samtang nagapandanon diri, nagapanihapon sa Pandanon DSB. Hambal ni Kuan ni Lobaton An, tuod gina Sir Bry, ako sang tuod lang sang nag-abroad siya kuno. Kaya hindi siya sang English pero maghambal mabudlay gid. Naporte na kunong panilag niya hasta nga nakabalo siya. Di amo nang Mayo. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala, good evening Sumbray and to all the avid listeners, especially to Malaka family. Keep safe always, God bless and more power to ARB. Salamat gid. Richard Deriquito Arama naga-monitor sa Sinimatinian Opod sa kay SG o ginatamiyaw niya SG Lago kag Kent monitor gida subong. Ba salamat gid sa inyo ano. Si Diding Alohamiento Araman nakatutok sa aton sini nga pagpangalagan. Si Chucky Horilia naka-monitor man, classmate na sang high school. Salamat gid sa pag-monitor. Kag si Madam Karen E na naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. And Sunny Boy Magsipok mga kaksyon. Salamat dira sa Barangay Balabag, La Carlota, City Negros Occidental. Las 7:54 na sa aton sini nga pagpangalagad. Atensyon karon dira sa Barangay Tangob ha. May ara sang reklamo di mo karon lang no karon aksyonan ginano ko lang sa Barangay Tangob may reklamo diri sa mga illegal nga mga structures sa tubang sang barangay hall. Pakaronan ko na kay do kadugay na nang reklamo da may ara mada sang merkado nga dira na siya pinamutang sila sa may footwalk or alagyan da sang tawo man. Pero karonan ko na kay diri kita anay mga kaksyon no sa PNP. Nakibot man kita kay kabalo ka sa nagligad, doon nabasahan ko naman ligad pa to nga tuig. Basi way gito bala na seryoso ini. Sinigid lang si PNP Chief Guillermo Eliazar nagpaandam sa aton sini miyembro sang kapulisan, no? Nagpaandam sa mga miyembro sang kapulisan nga pwede gid sila mapahalin sa serbisyo kon mapamatud-an nga may ara sila sang ikaduha nga bathala. Korte ikaduha nga bathala ha. Meaning magluwas ang imo sini nga asawa nga Oreg Action James. May isa ka pagidya nga ginakulo ka didang abi. Kay kon isa gali ikaw Action James ka pulis, may ara na dira sa ginatawag yang Code of Ethical Standards. Nga kon may kabit ikaw nga iban, nakabayular ka sinisang ethical standards nga ginahambal nila sa kapulisan, mga kaaksyon. Nga nga nagpalayag si Eliazar sini. Ini matapos nga nakabaton sang pila ka mga reklamo ang hanay sang PNP nga ang ila nga bana may ara sang iban nga babayi. Ang kay aksyonan nga migo ni nga pasan ni permi kon pro. Biya ko naman nakita niya diyo. Oy, may gabi lang kay Tatay Edgar Defensor. Kag sinanay man dae, no? Aha. Ang tinutuyo diri ni Eliazar mga kaaksyon, kun nga ang ginhambal gid ini, may nagakuan ganang mono siya nga ang hilabtan yang amon pangabuhi yaman, no? Kiti amon man ni problema kun magkinaano gid man. Hambal ni Eliazar, kabalo kamo, once gani si pulis nga nagadululobre ang salaguron. May asawa ka, may bata, kabi duwak bilog na. Pos may kabit ka na pamataan mo pagid, no? Nagbata ka mo isa, may isa ka pagid to. Nagakulang ang imo sini nga income Ang sweldo mo ginakulang mo ng iban gahambal nga daw kadako man sweldo sini nga daw kagamay lang isang ginahatag sa pamilya kag daw hindi guay ga-improve ang iya pangabuhi sini man. Kaya may iban siya nga gina-sideline mga kaaksyon, no? Ang tinutuyo ni Eliazar nga malikawan kung kaisa nga may ara sang police action hands nga naga-involve sa pagpang-hold up, extortion o kon pangilkil kay nga ginakulang na sang suporta sa iya pamilya kag sa isa pagid ka pamilya. Naga-involve sang katuntuhan ang iban nga mga kapulisan, mga kaaksyon. Kung ano nga mga businesses dira nga illegal pang iban bla nan amo nang gusto da matabo
Palayag din ni Elizar, kung madakpan nga may mga extra nga marital affair ikaw, pwede ka gidya pahalinon gali sa serbisyo ho? Na, pwede ka pahalinon sa serbisyo, iniapin pichif yun na naghambala. Sa mga manunudlo, gani, aksyonan kung ikaw bi dalaga ka nga manunudlo, maestra. Once gani aksyonan nga bumusong ikaw nga wala kasang bana, pwede ka pahalinon sa pagkamaestra mo. Kaya hindi ka na maayo nga modelo no? Sa pagkamaestra kay nga nagpabusong timo ya nga wala bana. O wala sang nagsabat abi sang imo ginabusong. Na ting ibang ginida ginahingagaw na lang na iya bakal stick abi ko stick ko dala pa naman nalalabot gini no. Abi ko ginsulat mo stick ko kagina pa nagaling may pulis ganyan sa ako. So katuntogin si Imos kadamo topik ko kami ginilabtan mo. Ang mga manunudlo pahalino na sila kung magbusong kag magbata nga wala sang may ginakabig nga bana na may mga kilala kita nga ginhingagaw na lang gani pakasal-kasal para hindi lang madula sa serbisyo. Ang lain pagida kay ang bana ti may asawa man. Ti insekretuhan na lang ibang ginasalo na lang gani aksyonan. Isalaan na lang na biyo kay para hindi lang napalin sa maestra no, ikaw na lang pakasal na bisan di na imo tagyada. Sila buo sa bata. Ti ang basa nga balabal driver to siya okay, bisan di niya akon bata na mahimo man ko ya mag-o nga bata kung nakasal na kami. Diri kita sa pulis. Di kadamo gid sang pulis nga hambal ni Elizar. Loyal pa man sila asawa. May ara sang tigpipila lang. Pero di mo nang iban kaladakpan gani, no? Kaladakpan may ara sang nadakpan nga nangayo na lang kariyo aksyonan sa asawa. Kay kung gustuhon sa asawa kakas gid siya sa serbisyo. Pati ang gingkulo kadidang, pwede man kakason sa serbisyo kay pariyo ka mga trabaho sa gobyerno. Impas gid mo. Kahoy anan, ina mo. Now, ini nga paandam bala, nakalabot na sa aton diri sa Negros Occidental. Although nga ang kapulisan taga Balalasa man isang balita, kabalo man na sila kag ara gid na sa ila sining libro man, no? Kung kumbaga sa ila sining pag-training palang dira mga kaksyon kumpleto na ni sila sa Ricados sa tanan nga mga dos and don'ts mga kaksyon ang aton sining PNP. Amo mala nati kaluluoy sang pamilya mo no? Kaluluoy sang pamilya mo nga kon madisgrasya kundi inang tawag naton mabiyaan mo abi ti sa labton mo ina sustintuhan mo gid na iya. Sustintuhan mo gid ina iya nga ikaw nga bana, no? Ikaw nga bana sustintuhan mo ng imo pamilya kung nagsaylo ka to sa iban nga pamilya mga kaaksyon. Na ambot kun diri sa Negros Occidental may kaamo na di kag sa Bacolod. Sa aton sining linya mga kaaksyon we have Lieutenant Colonel Police Lieutenant Abigail Donasco, no? Ang deputy spokesperson sang NOCPO. Ma'am, good evening. Magandang gabi po. Good evening, sir. By the way, thank you, sir, na Lieutenant Colonel na ako sa paningin mo, sir, no? Hindi. Giliwat ko ganit dayon kay dumamalairan ko na si mo karon ko lieutenant pa lang police lieutenant. Pero dasig man na sa imo yung promotion niya, ma'am. Kabalogi kita sina, no? Wala na dugay si mo. Wala na dugay. Kag ako ganin nagapangamuyo kung akon mag-police colonel kadagid man sa palabuton, ma'am, ma-assign ka nga director sa Negros Occidental. Oo, sir. Bisitahin kita, sir. Huwag ka mag-alala pag nangyari yun. Pero sa lahat... Mag-get ako dito sa firing line ulit. Ayon. Ano gani nga radio station, ma'am, ginakakulbaan mo, ma'am, gani, ma'am? Ano to, sir? Ano gani nga radio station yung pinaka-kinatakot-takutan mo sa Negros kay Bacolod, gani, ma'am? Syempre, sir. Action, sir. Natakot talaga ako sa action. Mga jokes lang kami dito. Ma'am, ito seryoso ha. Medyo awkward lang ng konti kasi yung interview natin, ito'y tungkol po sa sa mga lalaking pulis na mayroong kabit, no? May kabit. Pero mayroon bang, iwan ko lang kung mayroong babaeng pulis na may kabit din na iba, no? Pero dito tayo, ma'am,
Si Sir Eliazar kasi nagpalabas ng paandam ko sa Ilonggo pa sa mga pulis. Ano ba dumating ang communication dito sa inyo, ma'am, regarding nito, ma'am? So regarding that, sir, verbal pa naman yan, sir, wala pa naman something na put into writing, kumbaga. But yun po ang pahayag ng ating Chief PNP, that hindi niya po ito-tolerate ang ganitong behavior, especially ng kapulisan, and he's actually giving this warning, kung habang wala pa tong paper or put into writing finally na lahat po ng kapulisan, actually, sir, that is in general, mapababae o mapalalaki, but we know that mostly, sir, lalaki naman talaga ang prone into committing this thing, magkaroon ng kabit, ganon, outside, yung married, actually, outside the vows of marriage, kung may dinagdag ka pa, kahit may miss ka na, is yun po, mayayari ka under his leadership. Yun po ang payag niya. Talagang shoot to kill yung sinabi mo, mama. Lalaki talaga yung dito, may big problem, ha? Shoot to kill. Ay, hindi naman, sir. Kalabanan. Kalabanan. Pero ma'am, sa inyong tingin po, dito sa Negros, mayroon na bang pulis na, sinibak sa serbisyo dahil nakakommit po siya ng kagaya nitong complaint po doon sa national na? Actually, sir, wala pa naman po, wala pa naman nasibak dito, but just to inform din ng ating mga nakikinig dito sa Action Radio, actually they can file it, actually pwede nila yung sa Internal Affairs Service natin, pwede silang magsumbong. Then meron po yung magiging agreement o kasunduan. For example lang, sir, na this does not go to everyone. Example, case to case basis lang. For example, sa sweldo, ang mangyayari dyan is magiging 70-30. For example, ang 30% ibibigay dun sa aggrieved party o sa babae, tapos ang 70% is sa lalaki. So may mga ganun pong cases, so long as magre-report sila and giving din yung mga proof din na ganito anak niya to, ganyan. So in relation din po yan sa pagkakaroon ng kirida or kabit. Ang daming natatawa talaga, mama, sa ganitong topic. Pero useful talaga ito sa mga PNP. Ayun pala, pag may nagsumbong, like for example si Mrs. ng police na yan, yung 70% automatically ibibigay kay Mrs. So 30% na lang doon sa police. Parang ganun po. Yes, sir. Pero depending po yan, sir. Hindi po yan in general, sir, ha? Depending po yan, sabi ko po, case-to-case basis. Depende po sa mangyayari, sa tagbo ng kaso, and ano pong magiging resolusyon. Pwede rin isibak talaga sila sa serbisyo kung kinakailangan. Parang ganon. Yes, sir. So worst case scenario yan, sir. Pinaka-worst na mangyayari. Sa isang pulis, ayun po. Pag ako talaga si babae, ayaw ko nang magpakabit pa kay sir, 30% na yung sa akin, 70% talaga yung sa asawa, wag na lang, ang liit. 'Di ba? 'Di ba, ma'am? Yes. Oo, sir. Wag na lang po dagdag problema para lang po kayong kumuha ng batot sa kay pukpok niyo sa ulo niyo. Kaya wag na lang po. At saka yung si Mrs. Sir, pwede mag-file ng case adultery or tawag nito yung isa, adultery at saka isa. Sir, even concubinage, even sa legality, sir, kahit hindi man police yan, sir, is alam naman natin na kasama na din yan sa law na pwede din nila yung i-file. Adultery or concubinage, depending sa gender, Ito nga, mayroong nagtatanong, sabi ng isa, hindi police ito, sabi niya, pinapakialaman pa pala ng IAS or PNP ang private life ni police na hindi naman kasama sa trabaho niyang pagpangkabit niya, di ba? Regarding dun, sir, kasi yun, sir, responsibility din niya, lalo na pag magkaanak, sir, isustentuan yung bata. So, syempre, sir, papasok na din dyan, sir, ang professionalism. So, there are cases na kailangan po talagang mag-intrude ng PNP and hindi naman yan diretso na i-intrude kasi dadaan din po naman sa due process and inaaral din naman yan, legal din naman yan po. Kaya, yun po, ganun po ang takbo nun. Iwan ko lang ito, sinabi kasi ni Sir Eliazar kung nangyayari ba talaga ito dito sa Negros or saan man na si police, ang laking chance talaga na gumawa ng kalukuhan. Like for example, mangingikil siya, extortion, mang-hold up, etc.
kasi ayun, kulang nga yung kulang nga yung income niya na itustos doon sa asawa at saka sa kirida. Parang ganyan. Mangyari ba talaga yun, ma'am, sometimes? We do not we do not generalize naman, Sir Brian, sa kapulisan. Pero siguro sabihin natin sa 100%, meron talagang parang sa itlog kumbaga, Sir Brian, sa isang dosenang itlog may bugok talaga dyan. So that's the plan of our chief PNP, no, na tanggalin lahat ng rotten eggs sa serbisyo. That's why ito pinapapanukala din niya kasi yun nga po, pag nagkaroon ng kirida, it is prone to doing illegal activities, gaya nga ng sabi mo, para i-sustain or makapagtustos sa wife at saka sa kabit. Parang gano'n. Yan ang ating interview tonight. Paano tawag nito? Reminders lang po doon sa mga PNP natin. Sabi ng isang kachat ko dito, siya sa Negros, ang daming pulis na may kirida. Ang dami kasing magaganda dito. Payag ka ba dyan, ma'am? May alam ka ba ng gano'n? Oo. Si Presidente pa naman ng NOCPO itong nag-chat sa akin. Kilala mo ito. Baka siya, sir, maganda yan siya, Sir Brian, sa paningin ng sa paningin ng buong aksyon. Sa paningin ng mga kakilala mo. Sir Brian. Sa mga paningin ng kakilala mo dyan, Anyways, ma'am, sa mga babae, wala naman sigurong babae nagkirido, ma'am, na pulis? Mayroon ba? We cannot tell, Sir Brian, no, sa sobrang laki ng Negros or even ng Pilipinas, we cannot tell. But we're hoping, no, na wala naman sanang babae na nangikirido o may kirido. Depensa 101 talaga si Ma'am Donasco sa mga babae. Ako ayaw ko talaga magpakirido sa pulis na babae, baka mapusilan tayo, ma'am, delikado. No, tama yan, Sir Brian, delikado talaga. Magmahal ka na lang ng iba, wag lang ng pulis, Sir Brian. Ayun, sige, wag na lang. Anyways, ma'am, yung reminders po again, Lieutenant ka kasi, ang dami nakikinig na mga police major, mga nasa lower nyo po, ma'am, anong mga mensahe nyo po sa kanila, ma'am, ngayon, ma'am? So yun po, no, Chief PNP na po natin ang nagsabi, ito po yung pinaka-head natin, ito po yung pinakatatay natin sa Pambansang Pulisya ng Pilipinas na bawal or may mangyayari sa inyo pag may kirida kayo. Oo. So even this is still a verbal warning from our Chief PNP, but soon materialize siya and it will be put into writing. Our hoping po na wala po tayong magiging casualty dito sa Negros Occidental kasi alam naman natin ang mga pulis dito sa Negros Occidental ay matitino, mababait and stick to one. Sana nga. Sana naman wala talaga. Ma'am, maraming salamat. Siguro hanggang bukas ayun, magi-smile ka pa rin sa interview natin. You can open, ma'am, sa ating live at makasmile ka ulit pakinggan mo. Sige. Ma'am, maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo. Mabuhay po kayo. Okay, Sir Brian. Thank you po. Sige, ma'am. Action Firing Line. Salamat kay Ma'am Donasco. Damo sa reaction mo, nag-chat kay nag-kuslit man di sa aton sa parte kagid imo yung mangita topiko. Noy, kami nga nagapahimuyong, di ka nagasakay sa patrol sa agi mo kaukay. May gabi lang kay Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas sang Himamaylan. Si Police Lieutenant Police Major Pagroy, si dito sa Candonia Migo man nato nag-monitor. Ang basing isa di si Warren Ortiz ang balya, kilala ko nga lispo ganit tatlo gidya ang dapog mo, pero diba? Diba si ang dapog na dira malang sa balibot sa balaya, basi tatlo lang gid panghimo yang dapog, no? Lain-lain ko, lain-lain balay black. Pero diba sa pagkadamo sa nagkalaigo, ang basing isa ka babae des hindi naging ko magpakirida sa pulis. 30% lang gid gali ang akon. Buhina niya pa na 15 na lang. 70% gidyang ring nga asawa. Siyempre asawa na pinakaslan ara ng resibo tanan ng marriage contract mapapierde kay mo yaw bahala na. Sige, sa mga pulis na nga mga amigo, tatin nyo na no? Pero kung madala man lang sa pulo plancha at pulo planchahan nyo lang may napatay to di sa una gani nga patay naman to, no? Munuhon ko lang karong sa action ans pagkadamo gito yung action an babae mo kilala ko gito napatay to sa selain nga lugar pero taga dirito sa aton, no? Action Firing Line. Last 8:12 na sa aton sining pagpangalaga ng inibahin sa aton nga pag-interview kay Madam Donasco dulong sa aton sang Mighty Sea
Action Firing Line. Pagbalik ta karon dugay mga kaaksyon, itamdon taning reklamo sa taga-barangay Tangob, no, nga mga residente dira. Do kadugay na gid nga reklamo bi subong nga gabi pamatian tay. Action Firing Line. Kag may gina-check man ako nga reklamo sang isa ka komunidad nga nagasagod sang baboy kag manok nga nagatuga sang panimaho sa isa ka subdivision dira sa barangay Mansilingan. Action Firing Line. Ang kapitan dira daw gid sang kung anong action niya sini, pero check naton ini sa isa ka Akina subdivision ini ang tagreklamo sa likod sang pader may ara sang komunidad dira nga nagagsagod sang baboy kag manok nga tinagapanimaho gid. Action Firing Line. Nagapanimaho gid di siya kagwanta nga malasakit may strapa ini. Tido kanamo na sang ginkantuan niya daway malang ginta tagaan tamod giblat ikaluluoy man. Action Firing Line. Sige, no? Hambal ni Madam Ana Sinoro, hambal niya ti ang gugma action pugi. Siligot ti ang gugma gina iya, no? Pero kung kabit guro din na gugma guro, iya para nga buhian guro nas ko galingon ya. Action Firing Line. Ang ibang action hands nga pulis, kuan man istorya man naton, kundi Katoliko, ga-divert iya sa Muslim. Na, oo. Kisa Muslim daw pwede ka to ka doble-doble asawa mo, no? Na, damo na iya. Di ka delikado sana ba si iblang asawa mo ya Katolika kag mang pusil man black. Action Firing Line. Amo nang budlay. Last 8:15. Objective. Balanced discussion. Fearless comment. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod
nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Kung kag Negros anon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kaintangan, responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Sa inyo mga kaaksyon, ang DTX 500 capsule o galiyon ang pag-inom sa DTX 500 capsule nga may 3 ka anti-diabetic properties
Charntine nga nagapanubo sang glucose kag visin nga nagakontrolar sang imo sining blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin mga kaaksyon. Kung nag-exercise ikaw dira, nami gid mag-inom sang DTX 500 capsule kay nga naga-detoxify ini kag mga kaaksyon nagatinlo sang dugo, nagasilhig sang impurities kag toxin dira sa imo nga atay. Pat-inan nyo gid DTX 500 capsule. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Sige, mahinggab ilang sa kay Jusel Holieza Tapos. Action Bri, di ko magpati sa stats na nilaya kabataan tadi sa Pilipinas ara sa top 5 na iya sa TikTok galing. Aksyon Firing Line. Tanda mo ni si Jusel. Amo na, no? Okay. Aksyon Firing Line. Sige, try naton kung nara sa linya mag-aksyon, ining taga-reklamo. Ara sa aksyon-an, gin-off yun agad. Sige, pabasan ta na, ano? Ang reklamo sang taga-barangay Tangob sa illegal structure dira sa ila sining dalan. Aksyon Firing Line. Kiti mayara kita sang Executive Order number 71 sang DILG nga magpanghimos kita sa mga struktura nga naga-obstruct sa dalan, sa kilid dalan. Tidira daw ginhimo pada nga maliligyaan sa barangay Tangob. Pabuwasan ta na, kundi malambot gid man mga kaksyon, unahon ko na lang si Action Dale Salazar, kay importante maniho diri sa Bacolod ang voters registration plus ang padayon nga declogging operation sang Bacolod mga kaksyon kay para matinluan ang aton nga mga kanal. Si Dugay na utang ko nagamonitor ang transistor gari nagamak pero sa FB Live ginatuyawan ang RF signal ta survey. Ati sa inyo ng transistor guro kay sa amon di okay man lang yung signal to action hence ano, wag man problema ya. Sa inyo transistor iliso-liso anyo lang da. Basi kulang ro na sa hilot, basi natuyawan ng imo transistor sir. Iliyo ko bilang lampos gamay abi. Kung di madala sa lampos, di ko tultog ang likod niya kay para mag-andar sa. Di mapapatami nga mag-ubo siya kag hindi nagid ka andar pagid do. Himasa lang. Sige. Ara na sa linya nato na sa Action Dale Salazar Cinema Tinion sa mga balita gikan syudad sa Bacolod. Radio City Hall report. Ang balita na Action Dale dulong sa aton sang D3 Bayo mga ka-Action. Action Dale bayad nga gabi. Action Drive may arasang campaign ang SK Federation dito sa may siyudad sa Bacolod. Action Drive nga liyag nila nga mas madamo nga mga young people kag pamatanaw na ang makapakigbahin sa 2022 local
kag National Elections Action Brian rason nga ila sining nga dinakampanya nga ayning mga teenager action na Brian ang dapat nga magpa-register sa Commission on Elections sa COMELEC Bacolod. Ginpahad din niya si Federation President and Councilor Yesha Joy Villaflor nga mayroon sa action drive ang orientation kahapon nga gintanda sa mga SK chairpersons dito sa Bacolod City para equip sila sa mga requirements na dapat kinahanglan para sa pre-registration action, Brian. Kaya sa July 16, mayroon ang special voters registration nga patigayonon sa St. Joseph School sa may sa Barangay Villamonte, Bacolod City Action, Brian. Hindi nga registration, exclusive din na Action, Brian, para sa mga pamataon, ng mga young people dito sa may Bacolod City. Gin-explain din ni Councilor Villaflor na importante ang pre-registration Action, Brian kaya ila tingin na-observe kung normal or regular registration sa Pabalik Bacolod ang tao na nagbinuto Action, Brian. Bangod ang iban, kulang pa sa mga dokumento, kulang sa mga requirements, kada may titila pa ka mga requisitos mga tinhanglanan ng Action, Brian pero hindi nila madala on the day ng registration. Rason, may mga SK chairpersons, muna sila ang gintas na i-informan ang mga requirements na kinahanglanon or dapat i-register para at least sa July 16 nila sa may St. Joseph School Lasal tayo yun kag madasid ang pag-parehistro sa mga pamatayon na aksyon, Brian. Magluwa sa July 16 sa second week sa bulan sang August on the day sang pagsaulog man o tagdumdum sa National Youth Day. Mayroon sang schedule sa special voter registration for young people kag ginaay nilang location is dito sa bahin sang Barangay Pilita Action, Bayan para at least ang mga young people sang Barangay Tabog, Barangay Handumanan, kagkatupad ng mga barangay dito na lang sila mga Action, Bayan magparehistro. Ginapa nila isa karon sa SK ang third schedule nila Action, Bayan para sa gihapon, special voters registration para sa mga kamatanon. Aring tingog, the SK Federation President Councilor Yesha Joy Villaflor. Ang pinakalitas natin nga update was yesterday, may ara kita orientation sa aton mga SK chairpersons. Though, do trainers training siya kay para mag-conduct sila sang ila pre-registration sa barangay, equipped sila sang proper information, kabalo sila sa mga documents na kinahanglan i-hatag or i-provide nila sa mga constituents nila for registration na sa COMELEC. And for update sa satellite registration naton, we have a satellite registration on July 16 at St. Joseph School Lasal sa Barangay Villamonte. Then on August, the second week ng August, may ara kita satellite registration liwat para sa mga young people in celebration naman ng isang aton nga National Youth Day. And we have the third schedule nga gina-finalize pa sang COMELEC. So as of now, ang concrete lang gid namon nga schedule will be July 16 and second week of August in line sa aton nga celebration sa Youth Day. Same venue nito sa may St. Joseph? No, hindi pa. Kaya na-finalize pa naton. Kaya ang target namon for Youth Day is Filisa para malambot taman ang barangay Handumanan, Kabug, kag Filisa. Siyempre nga patian si Federation President Councilor Yesha Joy Villaflor. So ang July 16, with special voter registration at may Barangay Villamonte sa may St. Joe. Approved na siya according kay Councilor Villaflor. Approved na siya sang COMELEC Bacolod Action, Brian. Pwede lang ba nga balikan sa Bacolod City Hall, next na kabulungan sa deploying team sa Bacolod CDRRMO ang sa area ng Burgos Market Action, Brian. Ini matapos niya na kompleto na ang pagpaninlo sa bahin sa mga drainage, manhole, kag katamburong Action Guy sa palibot ng Libertad Market dito sa may siyudad sa Bacolod nga nagresulta sa pag-recover or pagkakuha sa more than 100 kasapo sa basura action na Brian within Libertad Market alone sa sulod ng 4 kagdaw nga pag-trabaho sa deploying team sa CDRRMO. So according to kay Sir Vargas Action, Brian, ang team naman niya sa DPWH Bacolod District Engineering Office
nagandahan na sining hasta parade na declaring operations pero meron ka sa schedule action guys nga mag-utudahin sila or mag-asabo para sa synchronize na declaring operations. Anything mo ga? May nagkakabasa sa niya may variant. Pero ang DPWH, sir, wala pa may ka-start. Nakataw ka na yung metro schedule lang nilang ilang maintenance bank. Kasi manasugat naman sa sila without kahit pwede pa man lang makaya. Pero ang sewer jet ng elite nila, amo na napag-organize naman. Kami yara, sa pagaling sewer jet, sir? Wala. Ang kami kami, sila lamabre, kami yung mapasuyat. Sila na sila yung remind galing kasi iba na, so hindi ba taga-dari mo? Okay. Ang mga vendors mo, so ilang pawala, ilan pa puli, iba na taga-Bolsia, iba na kung taga-Dindin, taga mga barangay. Okay. May taga-Bago, may taga-Kundin pa da. So, taga-Kanlaon. So, pabot na din, iula nila, bili nila, uli sila. So, subong, sir, di nga ba kayo subong, sir? Subong kami ka-maintain sila, kay tinuwa na ang machine para magsugod naman sila ng weekend. Central Market, sir? Burgos. Central Market na barato nila, naglikat open kay gamay mo lang Central Market, gamay mo lang kayo. Ang sa Burgos ang damo. Action Bryce, Executive Assistant Giovanni Vargas, nagwakilag sa Bacolod CDRR-MO. Bago kayo talitan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action dahil sa lagar. Unang sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale, balita sa Kapitol o konsyudad sa Bacolod, dulong sa aton sa D3 Bayo. Paulanon ang panahon. Wala hunon ko lang nga gabi aksyonan sa Action Marlon nga balita gikan Kapitolyo Provincial. Porte maning balita sa Kapitolyo Provincial no. Ining masobra 1,500 mga kaksyon ka doses na nga gin-deliver sining nga adlaw sa nagakalain-lain nga LGU sa probinsya. Di posible maayo na ang rollout kagang turnout sini kabay pa kay kinahanglan ginaton nga madamo ang mabakunahan. Check nato sa Action Marlon abi no sa sining balita mga kaaksyon kung anong ini nga mga banwa kag syudad kay parang ibanda makahibalo nga may ara gali sang may ara gali sang pagbakuna dira sa inyo nga lugar basi way black balong ibanda. Kay subong nga bilawagon naton para makapalista kamo abi para makahibalo kamo sang inyo sining sitwasyon mga kaaksyon. Last 8:40 na sa aton sining pagpangalagad okay ni sa aksyonan. Oo. Okay. Anong sitwasyon? Ate, sige no problem Okay lang. Way kaso aksyonan na. Pabasanta. Action Firing Line. Pabasanta na no nga kuan mga kaaksyon nga balita ni Action Marlon Henobia. Why gid problema naton hambala lang siya. Action Firing Line. Sige, no? Duga nga panamyaw sa aton sini nga mga utod, naga-monitor sini matiniyon ang Saldivia family dira sa Victoria City. Salamat gid sa pag-monitor. Hi lang kuno kay Clarissa, Lucel, kag si Indang Ramirez. Salamat gid sa pag-monitor mga kaaksyon. Action Firing Line. Okay, sige. Ari pa isa. May gabi action na Bri. Greet lang si Nanay Lydia kag Tatay Pico no naga-monitor diri sa Barangay Bloomingtreet, Morsha. Salamat gid sa pag-monitor. Action Firing Line. Kumusta no taga Bloomingtreet da? Okay na kamo da? Why naman to da gorong mga priso to. Kundi nito sa nakalambot nga mga buho subong sang pinalagyo. Pero tiginalagas gapon sila sang kapulisan mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Action Radio. Ang inyong mabatian isa kabilayaran ng programa. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na
may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nagbolter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Di
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Radyo, kaupod sa Aksyon Brian Morgan. Las 8:54 Action Radio Philippine Standard Time. Bloterna Plus Capsule Mag-aksyon na may ara sa si Niel Brian Values naga-monitor man sa Gintubdan, Isabela. Bebeng Dagia Bautista naga-monitor man sa Barangay 39, Lizares Avenue. Thank you, gid. Raymond Tugle naga-monitor man. Greet lang ang iyasini pamilya sa Tres Barangay Inulingan, Tugle family. Salamat. Si Noel Brian Liwat naga-monitor sa mga pamilya Gomez sa Banwasang Isabela. Salamat gida. Ara man gani si Kuan naga-monitor man sa ato nga pagpangalagad. Si Lorena Makawili mga kaksyon sa La Castillana, gapamangkot sa noong hatag Yo City La Castillana. Badawagi ko ideya sina kung sa nung ilang hinatagay dira mama, no? Si Willa May Salvador Abraham naman, Amalyahay, good evening, Exxon Bray, kadlaw kami sa Tupiko. Kadala, mas lakunos kadlaw man. Thank you, Gid. Thank you, Gid, sa pag-monitor sa inyo tanan-tanan, mga ka-action. Nag-monitor man si Sir Rene Valiao, dira sa Barangay Mansilingan, kag si Mila Istures. Salamat, Gid, sa pag-monitor. Bon Ignacio. Thank you, Gid, sa pag-monitor kag si Colonel Guile sa aton sining pagpangalagad, mga ka-action. Gina-endorso taman sa inyo ang Life Extension Vitamin D3, mga kaksyon. Pampabakod sa inyo sining immune system. Plus pagid ang Life Extension Coffee Mix sa pinakaunang kape nga meron sang vitamin D3, mga kaksyon. And ini pampabakod sa immune system sa tawo para malikaw sa naman nga sang balatian kay may ara ka na suplemento sa imo sining lawas, no? Pwede ini sa mabakal sa bisan dilang botika maghalong sa fake nga Life Extension products. Dapat may tatak nga LE para sigurado nga urig ina, no? Pero pwede ka mo kabisita sa ila sining nga klinika dira sa GS Esteban Building, Lacson Street, 100 Burgos Lacson Street para sa inyo sining kahapusan. Libreng consultation dira sa mga medical doctors, mga kaksyon. Why na kita sang ay may gabilang palihog man pamilya Faborada Tinto kag sa Barangay Kansulungan, Kansalungon, Isabela, Negros Occidental. Naga-monitor man sa aton sining nga pagpangalagad. Sige. Why na kita oras sa aton nga pagpangalagad ini sa Aksyon Brian Morden. Nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:58. This time check is brought to you by Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.